Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng aton top story subong nga adlaw, January 14, 2025. Duha ka mga regular nga empleyado sang Bacolod ginpasakaan sang kaso administratibo bangod nagasirbe nga fixer. 13 anyos, aksidente nga tiruhan ng iya kaugalingon sang airgun patay. Pamilya sa babae nga nasapuan patay sa Talisay City, nagapangabay nga hindi matabo sa iba ang natabo sa ila himata. Anay Himamaylan City Mayor Mensit Bascon napatay sa edad nga 88 anyos. Anay opa head napatay man. Kag sa good vibes, video sang isa ka traffic enforcer nga ginabuligan tabok sa dalan, ang isa ka tigulang nga naga-wheelchair nag-trending. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang LPA o ko na bagyo pero pag-ulan kun hapon kag kun gabi posible suno sa pag-asa. Wala sang palabuton nga low pressure area o kun bagyo sa sulod kag bisan sagwa sang Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 5 ka adlaw suno sa pag-asa. Ang hangin nga amihan ang padayon nga nagaapekto sa Southern Luzon kag apektado naman sang easterlies o kun ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang Visayas kag Mindanao. Magadala ini sang ulan sa Eastern Visayas samtang ang localized thunderstorms o kun ang hinali nga pagbubo sang ulan sa sulod sang 30 minutos tubtob 1 ka oras ang magaapekto sa iban nga parte sang Visayas nga nagalakip sa isla sang Negros. Sa number 9, libre sakay sa Green Route halina BCGC kag Ayala sugura na sa Huwebes sa Bacolod. Magalawig sa 30 dias ang experimental test run sa mga electric jeepney nga magabiyahe sa Green Route halin Bacolod City Government Center kag Ayala Malls Capital Central kag vice versa. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Jose Martigo nga sa Huwebes na magasugod ang libre sakay para sa magabiyahe nga e-jeep sa ginaplano nga manginduga nga rota. Duha sa mga e-jeep nga gin-donate sa syudad ang gamiton para sa libre sakay. Samtang, ginahulat pa sa Bacolod LGU ang approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa opisyal nga pagbiyahe sang e-jeep sa Barangay Kabug kag Vista Alegre nga mga rota. Ang Green Route nga gintalana para sa mga e-jeep ang kabahin sa mga tikang sang Benitez Administration sa tuyo nga maamligan ang palibot kag mabuligan ang katapos ng transport sector sa epekto sa masami pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Di amo ni ginpilit ang ruta kay amo ni siya nga ruta ang wala pa sang may apply nga iban nga mga jeepneys. That's why experimental i-check naton ang purpose ni is to check sang passenger demand if damo ang may high demand kita sa sini nga ruta, and also ang goal sini ni Mayor Albi also is to decongest ang aton nga downtown area kay do laban nga mga ruta sa aton sang jeepney didto gid sa downtown area, so gin-divert naton sa diri sa north nga side. So amo na nga gin-try naton ang ining nga ruta naman. Sa number 8, Anay Himamaylan City Mayor Carminia Menchit Bascon ang nagtaliwan sa edad nga 88. Ginsiling sa anak si Anay Himamaylan Mayor Agustin Ernesto Tinto Bascon nga siya nagtaliwan las 2:30 kainas ang kaagahon sa ospital sa Bacolod. Dala sang komplikasyon nga nagtugas ang multiple organ failure ang gintunaan sa kamatayon sang Anay Alkalde sunod sa iyang nga anak. Nagserbe nga municipal kag city mayor sang Himamaylan si
Benchit sa sulod sang 12 ka tuig. Nagserbe man siya bilang vice alkalde sa sulod sang 9 ka tuig kag nakapangalagad man bilang konsehal. Suno kay Tinto buwas sa pagadalon balik sa Himamaylan ang iya nga iloy. Sa Domingo, Enero 18 naka-schedule ang iya nga lubong. Sa pihak ka bahin, nagtaliwan man ang anay pamuno sang Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental nga si Edmundo Raul Causing kahapon nga adlaw, Enero 13 sa edad nga 57. Nagpungko bilang Provincial Agriculturist si Causing sa atong Pebrero 2022 tubtub July 2023. Antes sa pagpangalagad sa gobyerno, nagserve man siya sadto bilang Department Chair sang Agribusiness Management sang University of St. Lasal kag nangin faculty member man sang College of Business and Accountancy. Sa number 7, pamilya sang babayi nga nasapwan patay sa Talisay City nagapangabay nga hindi matabo sa iban ang natabo sa ila nga himata. Masakit para sa pamilya ni Carla Kimberlyn Degabi, ang babayi nga nasapwan nga patay sa Talisay City nga sa pihak sang gindangtan sang ila nga utod, may mga nagabasol pa sa iya sa natabo nga krimen. May mga nagahaboy sang akusasyon bisan wala man sang formal nga reklamo ang ginpasaka batok sa iya sunod sa iya nga himata. Masakit man para sa pamilya Pamensaron ang iya mga inagyan antes na patay. Ang iya kamatay sa karon na sentro nasa nagkalain-lain nga mga akusasyon pero wala padawg ang biktima sunod sa iya nga utod kay wala na siya para depensahan ang iya kaugalingon. Hindi nila mahangpa na kung nga may mga nagakalipay sinatabo sa kay Kimberlyn. Ang pangabay na lang sa pamilya, hindi kuntani matabo sa iban ang gindangtan sa iya nga utod. Padayon sila nga nagapangayo sa justisya para kay Kimberlyn. Ginatugutan na nila ang autopsy sa bangkay sang biktima para mahibaluan kung ano ang iya ginkamatay. Nasapwan ang iya nga bangkay sa barangay Matabang sa Talisay sang Domingo sang aga nga wala na sang pang-idalom nga panapton. Nagapadayon ang investigasyon sang PNP sa sini nga kaso. Sa number 6, Bacolod kag Talisay, PNP magabuligay sa pag-usisa sa kamatayon sa babayi nga nasapwan sa Talisay. Joint investigation ginapatuman sa pagsulbar sang kamatayon sang call center agent nga babayi. Hindi pa mapalayag sang kapulisan ang mga ginakabig persons of interest sa kaso ni Carla Kimberlyn Degabi, 31 anyos nga nasapwan patay sa kilid sang dalan sa barangay Matabang, syudad sang Talisay sang Domingo sang kaagahon. Pero ginpahayag ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga isa ka joint investigation ang ginpatuman karon sa Talisay PNP upod sa Bacolod City Police Office para matumod ang mga persona nga ulihi na kaupod sang biktima antes pa man nga ginalegar ginwigit ang iya bangkay sa kilid sang dalan. Ginahulat pa sang kapulisan ang resulta sang swab test kag autopsy examination agud mapatuod ang kabangdanan sang kamatayon sang biktima nga call center agent kag kun bala siya ang ginhimuslan. Samtang magluwas nga nagahinyo ang kapulisan sang kooperasyon gikan sa mga mangin posible saksi sa krimen, nagapangabay man ang kapulisan nga kun mahimo mapaiway ang victim blaming sa tuyo nga mapalabot ang hustisya nga ginahinyo sang nalisdan nga pamilya. Because the family is right now facing sa inyong sistema, sitwasyon, rather than siguro mabahal siguro may pangamuyo natin nga makarecover ang mga pamilya sa mga insidente, pangamuyoon natin siguro nga makahatag ka lead sang ang ating investigator will able to find lead kag ma-file na nato ng kaso para mahatagan na hustisya ng dulaan sa kabuhay ng pamilya. Sa
Sa number 5, patay ang 13 anyos nga solterito matapos nga aksidente na tiruhan ang iya kaugalingon gamit ang air gun Domingo sang hapon sa Hacienda Dos Hermanos, Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla. Base sa record sa Manapla PNP, nagtambong ang ginikanan sang biktima sa isa ka meeting sa ilang nga barangay. Ginpahibalo na lang sila sang bata nila nga babayi nga aksidente nga natiruhan sang iya utod. Ang iya kaugalingon sa iya tuo nga kilay gamit ang air gun. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, nakabati sang lupok ang utod sang biktima kag naabtan niya sa ila sala ang dugoon nga lawas sang biktima. Ginhingagaw dala sa ospital ang menor de edad apang pagkaligid sa isa ka oras napatay ini. Voluntaryo naman nga gin-surrender sang ginikanan sang biktima ang air gun sa PNP kag nagapati sila nga wala sang foul play sa natabo. Sa number 4, Bacolod nagapabilin sa green category bisan may sightings sang rebelde sa syudad. Wala na sang sightings sang ginapatihan armado nga grupo nga damlag na siklatan sa area sang Police Station 10 sa Bacolod sa nagligid nga sinemana. Pero ginpahayag ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga sa gihapon nagapabilin ang bugot nga pagbantay sang kapulisan agud mabalabagan ang anuman nga plano sang wala pa matumod nga grupo. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga sa pihak sa nga na-report nga insidente, hindi ini maka-apekto sa status sang syudad nga nagapabilin nga yara sa green category o kung wala sa nakabig nga security threat karon nga nagsugod na ang election period. Sa ginpatigan nga pagsinapol sang katapos ng Joint Security Control Center, wala sang na-monitor nga intense political rivalry kag election-related violence sa syudad. Sa number 3, pamuno sang Commission on Elections ang naghatag sang isa ka bulan para tigayon mag-consolidate pagi sa PJSCC ang security plan kag recommendations sang Philippine Army kag PNP para sa ginapaabot nga piniliay. Suno kay Attorney Lionel Marco Castillano, ang Regional Director sang COMELEC NIR, sa ginsakdag nga Regional Joint Security Control Center meeting sang Sabado, wala pa sang security plan nga nagaisa sang recommendation mismo sa militar kag PNP bahin sa areas of concern. Gani ginhatagan niya sang isa ka bulan para ini ang mahuman paagi sa PJSCC. Lakip man sa deadline ang contingency plan para sa Bulkan Kanlaon. May duha ka semana ang tagsa ka Banwa kag syudad para mahuman ini upod ang PNP, Army kag Disaster Risk Reduction Management Office kag Department of Education. Sa ikatlo nga semana, iga-review ini sa PJSCC kag pagkatapos ini, iga-submit sa RJSCC. Yung security plan kasi hindi pa na-fuse from the Army and PNP. So I have asked them na they sit down as PGCC and come up with a security plan, contingency plan, including the election areas of concerns. Within 1 month yan, ma'am, ini ko sa kanila. Nagbigay lang ako ng guidance kasi may recommendations si Army, may recommendations si PNP. So, kailangan pang i-fuse yung mga recommendation nila. Sa number 2, Office of the Civil Defense ang nagpagwa sang pyroclastic density current sukon PDC alert sa 5 ka mga banwa kag syudad. Nalakip sa ginapaandaman ang pila ka mga barangay sa La Castellana, Pontevedra, Moises Padilla, La Carlota City kag Bago City. Ang PDC nagatumod sa mainit nga flow sang volcanic ash, gas kag debris nga tuman kadasig kag labing makahalalit. Sa La Castellana, 9 ka mga barangay ang nalakip sa PDC hazard. Sa Moises Padilla naman, 4 ka mga barangay ang nalakip. Sa La Carlota naman 3 kag sa Bago City 2. Sunod sa OCD, ini nga mga barangay ang delikado kag maigo sa nga pyroclastic flow sa tion nga magalupok
ang bulkan kanlaon. Ginabisuhan ang publiko nga dapat mangin alerto kag sa tanan nga tion maghalong. Dapat man nga magsunod sa otoridad labi na nga nagapabilin ang threat sang paglupok sang bulkan kanlaon. Nagapabilin sunod sa OCD sa alert level 3 ang bulkan kag posible nga sarang ini mapasaka sa alert level 4 sunod sa FIVOLC. Sa piha ka bahin, nagsugod ang Bago City DRRM sa pagpakaayo sang temporary nga relocation area kag posible nga mangin tent city sa Barangay Napoles sa Bago City. Sa Phase 1, ginalantaw nga ini ang magahatag sang temporaryo nga ilistaran para sa 23 ka pamilya nga naapektuhan sang bulkan kanlaon. Ang temporary nga relocation mayara man sa nga demo farm kung sa diin mahatagan ang mga internally displaced persons sa mga alternatibo nga pala nga buhian. Kag sa number 1, duha ka mga regular employees ginpasakaan kaso administratibo tungod ginaalegar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Napasakaan na sang kaso angot sa grave misconduct ang lalaking regular employee sang Bacolod Environment and Natural Resources Office o Conbenro nga ginaligar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. Samtang na-issue naman sang show cause order ang isa ka kahera sang City Treasurer's Office License Division nga kasubong man nga nagatransaksyon sa mga negosyante para magproseso sang business permit. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga nagwa sa ila investigasyon nga nagapanukot sang hindi magdubo sa 12,000 tubtob 40,000 pesos ang mga empleyado para magproseso sang permits sa BCGC. How long na ni attorney nag-exist? Last year na sa nga natabo. So dugay na nang guro eh. Ang mga transaction sila would range siya na ilang may as-in price. Ang sa Benro ang involved to is 40,000, ang sa treasurers is 12,000. Nagwa nga pila sa mga nabaton nga reklamo batok sa mga empleyado ang napalabot na paagi sa programa nga isugid kay Mayor. Ang City Legal Office ang magaulat na lamang kay Mayor Albi Benitez para maprobahan ang resulta sa investigasyon. Ton info to damo na do may apat na tugan nga reklamo siya sa treasurer's office. Kag dayon siya ni ang iyang ngalan ni nagwa man ni sa isugid kay Mayor no nga ginareklamo. Amo na sa ang subong ang gina-resolve pa. Gintuan ni Chu nga magluwas sa duwa ka mga regular employees ang BCGC. May mga reklamo pa batok sa duwa ka mga dugang empleyado sang syudad nga karon ila gina-validate. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, trending ang video sa isa ka traffic enforcer nga ginaalalayan ng isa ka tigulang nga naga-wheelchair. Sunod sa traffic enforcer, halos adlaw-adlaw nagalabay ang mga persona nga nagakadto pa sa Central Market kag balik sa Libertad Market sakay sa iyang wheelchair. May report si Romeo Subaldo. Kuha ang iniga video sa negosyante kag philanthropist nga si Ramon Oy Sr. sa may crossing sang Lacson kag Hinaay Street sa Bacolod City kay inasang aga. Isa ka traffic enforcer ang nagabudig patabok sa dalan sa lalaki nga naka-wheelchair. Ang traffic enforcer sa video amo si Limuel Flores Sr. sa Barangay Takuling. Nakaagi na siya trabaho bilang traffic enforcer sadto. Nagbulante man siya sang tubig kag quail egg sa bus terminal kag karon balik naman bilang traffic enforcer. Istorya ni Limuel, nakita niya nga nagpondo ang tigulang sa tunga sang highway. Gindalaga niya ini kaginguyod pahigad. Istorya sa iya sang tigulang, halin pa siya sa Central Market pabalik sa Libertad Market. Ini ang ruta niya halos adlaw-adlaw. Kita sa gulpi sa nagtabok daw, aram siya sa tunga, tiga, go pa diyo. Tiga, hindi ko stop pa niya, yung bugtong sa baling ko, talagang na mag-green tayo, para hindi ka basta itanggal nyo da karong, hindi Wala ka sa kaliyo po dyan, sir? Hindi ko basta hindi ka blamat tutanggal, ng driver lang nga, kay green ka. Oo. Babungguan kinobra mo na tayo, tiging bugtong niya, balik, tiging pa, balik ka diyo, kaya stop ka pag gili mo, Hindi mo sa stagin tulong? Sa unahan pag ito? Sa bangga na lampe? Wala na namangkot si Limuel kung nagaano siya sa Central Market
Pero halos adlaw-adlaw nagakakitaan siya nga nagalabay sa sininga area bisan sa mga pump boy sa gas station. Mga tao, nagkaitan sa isa niya patabok, isa sa upod, kumanding napatabok man siya. Okay. Tapos, huwag kami kabalukon din sa star. Basta... Permina sa dual ka dadlaw? May mga inadlaw suno kay Limuel nga ginabakla niya sang tinapay ang among tigulang. Nagamuno siya nga ginagutom siya sa kalayo sang iya ginabiyahe. Sa ginabaklang ko sa tinapay to. Oo. Pero mas ako nakakaon lang sa downtown. Kasi Gano'n sa downtown ka dadlaw? wala ko diya. Sir, yung naman ko kamangkot siya. Pero pa sa Central Market, wheelchair lang siya. Oo. Baka doon libertad na dampi. Oh, libertad. Sa market mo. Kasi kung ngayon mo ano bala. Oo. Hindi sa kimangko siya kung kapamaon sa niyo. Wala ko yung gutom sa yung isa baklang sa tinapay. Alam tayo mabalik tayo ako ni Rina. Kasi kung magyan naman ko to sa akon ng mga bisor kaya nga wala ko to. Bulan sa Nobyembre, nagtrending man sa social media si Limuel kagang isa pa ka traffic enforcer matapos makuwaan man sila sa video nga may ginatampukan nga buho sa dalan sa gwa sang isa ka grocery store. Para kay Limuel, may cameraman o kung wala, padayon niya ini nga himuon. Hindi bangod nga isa siya ka traffic enforcer, kundi bangod isa siya ka citizen nga may katungdanan nga magbulig sa iya isig katawo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kaga antes kita magtakop kita naga-tamyaw kung naga-shoutout sa ato ng mga viewers kay Madeline Javier Dagol Verde watching from Riyadh. Kasubong man kay Kirk Gerard Gabales Unyate, maayong hapon watching from Sumag. Kay Annalisa Villas kag watching from Dubai. Kag kay Ria Tenefrancia, siya nagapa-shoutout. Kay Vanessa Pilio watching from Barangay Vista Alegre. Maayong hapon man kay JQ Lapore, is watching from Nonoy Volkswagen Repair Shop sa Barangay Helvetia. Kagamoyato ang top 10 stories of the day. Tugtugwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.